Mga campaign poster nga wala nagasunod sa guidelines, ilabi na ang mga nagapangguba sa iban nga kandidato, gain pang backlash ng COMELEC Iloilo City. Si John Sala nakatuto. Wala sa mga tinaga nga paid for o kung paid by. Mayara sang QR codes. Nagaduloble sa mga designated common poster area kag mga pagpangguba sa iban nga mga kandidato sa pagkasenador o kung party list. Ini ang mga violasyon sa mga poster ginpang baklas ang Commission on Elections Iloilo City kay nasang aga. Wala sang pili ang COMELEC Iloilo City. Basta may mga violasyon, sigurado, kakas. Ilabi na nga madugay na ini nga guidelines ang komisyon. Makabi na gani kuno nga daw sirang plaka na sila sa pagpanumdum sa mga natungdan. We took action on this based sa ilaman nga complaint. So this is also a violation sa aton nga COMELEC resolution. Humalin sa nagsugod ang Oplan Baklas ang COMELEC Iloilo City masobra 900 na ka mga campaign poster ang nakumpiskar sini. Check yaron man sa COMELEC Iloilo City ang mga CCTV sa palibot sa mga plaza agud matumod kung sino ang mga nagapangtapik sa mga pagpangguba nga posters. Election offense ina siya. We will identify kung sino, we will find out kung sino no, but for now we have no lead tagin. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.